board member and Vice Governor Honorable Demi Sonsa. His remarkable life, dedicated to the service of our community, leaves a lasting legacy that will forever be etched in the history of Iloilo City and Province. Gindumdum sang Iloilo City Council si the late former Iloilo Vice Governor Demi Sonsa sa ginpatigan nga regular session. Sa gindeliver nga privilege speech ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon, ginpakigbahin sini nga si former Vice Governor Sonsa ang iyagin palapitan agud nga konsultahon angot sa iya planong ordinansa nga ideklara ang Oktubre 5 bilang adlaw sang syudad. Dugang pa sang Vice Alcalde dako ang kontribusyon ni Sonsa sa baragtas sang syudad kag probinsya sang Iloilo bangod sang iya mga remarkable efforts. Ang diri nagpasarman sang resolusyon ng konseho nga may katuyuan nga magpalabot sang pagpakig-unong sa nabilin nga pamilya sang anay Vice Gobernador. Inisik ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.